Welcome na sa pagpangalagad sang Aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga Webes, Desyembre 30, 2021. Ako ang inyong atag balita, Aksyon Dale Salazar. Sa balita, una sa aksyon. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. Tatlo ka magulutod patay or nagpinatsanay sa banwasang Voices, Padilla. Samtang medical team sa Bacolod City RRMO nakahanda na sa bagong tuig. Sa balita national, 5 trillion nga 2022 budget permado na sang presidente. Malacanang naalarma sa liwat pagsaka sang COVID-19 cases. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Nag-champion, superpower na orasya! Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod. Malipad. Radio Philippine Standard Time lasay sa 7 kag karon sa detalye na sang mga balita lokal. Nagpatsanay ang tatlo ka mag-utod sa may barangay Inulingan proper Banwasang Moises sa Padilla. Tinalikdan nga alas 9 sang gabi sang Lunes nga daw Desyembre 27. Ang mga nagkalamatay ginkilalang Sanday Armando Carpentero legal ang edad
Ben, 56 anyos kag Reynante, 38 anyos, tanan residente sa amuman nga lugar. Ginpahayag ni Police Major Randy Babor nga una nga ginpadulungan nanday Ben kag Reynante si Armando sa Puluyan kag ginluthang gamit ang 38 revolver. Ginpahayag ni Babor nga pagkatapos sadto nagpulupungko pa sa may karusa sa nanday Ben kag Reynante sa pagpating nga patay na si Armando. Apang likom sa ila ihibalo, nakatindog pa kag ginsundan sila kag ginpangbuno. Tuman kadalom asa nagluntad ang insidente bangod nga total blackout ang lugar bangod man sa bagyong Odetta. Sa investigasyon sunod sa hepe away sa duta ang nagapangunang nga motibo sang krimen matapos nga tuyo kuntanin ni Armando nga ipatapas ang lubi sa ilang nga lote. Si Armando nakabig nga may diferensya sa panghuna-huna. Wala naman sa may kasuhan matapos nga magkalamatay ang mga biktima kag sospetsado. Sa iban nga balita lokal, all set na ang preparasyon sa Bacolod CDR-RMO Medical Team diri sa may syudad sa Bacolod angon sa nagailapit nga pagselebrar sang bagong tuig. Suno kay Executive Assistant kag CDR-RMO Cluster Head Jomari Vargas, tuiga na ini nga ginahimo sang iya mga personnel nga naga-duty 24/7 umpisa Desyembre 31 sang gabi. Suno kay Vargas, ini nga medical team ang hindi lamang magaresponder sa mga biktima sang palupok kundi lakip man sa anumang insidente kag aksidente nga magaluntad sa palibot sa Bacolod. Base sa obserbasyon ni Vargas nga kalabanan sa mga insidente sang palupok nga ilang na-record tinalikdan nga tuig ang masami nga nagakatabo sa Enero 1. Every year may team na kami nagalibot. May designated nga konsulo nga firecracker zone na observe na mo ni department no ay mananafa na pati si mga tao. Nga patrol kami gyapon kasi may mga baluktan. Pero ang common namon nga nakita nga may injury pitsa uno na yung tingugto o kahapon. Nabatian ang tingog na Executive Assistant Jomari Vargas wala sang biyahe sang fast craft sa adlaw sang bagong tuig o Enero 1 tuig 2022. Sulo kay Wisam Operator Frank Carbon, iniagod makapahuway man ng ilang mga tawo kag base man sa ilang eksperyensya nga nagligad nga tinuig, nagapahuway ang mga tawo kag wala sang may nagabiyahe sa mga adlaw. Sa karon suno kay Carbon, madamo sa gihapon ang mga pasahero nga nagabiyahe rason nga 3 kadlaw ang nakaligad. Ilagin gamit ang dako nga fast craft nga mayara sang 350 nga capacity kag ginhimo nila nga 3 ka round trip ang Bacolod Iloilo nga biyahe. Sulo kay Carbon, ang schedule sa Bacolod amo ang alas 8:10 sang aga, alas 11:30 sang udto, ag alas 2:50 sa hapon, samtang kondido naman sa Iloilo bago umpisang biyahe alas 6:30 sang aga, alas 9:50 sang aga kag alauna 10 sang hapon. Ginalauman naman ni Carbon nga sige-sige na nga magdamo ang ila pasahero sa 2022. Encouraging gid, sige gid saka. That's why subong ang imbutang namon nga barko ang dako ng capacity ni 350. Kang nagdugang kami one more round trip. So, Wisam alone may 3 round trips na kita. Nabatian si Wisam Operator Frank Carbon. Samtang ginpahag naman ni Comelec Bacolod Election Officer Attorney Katrina Trino kanya nga may nagakaigo pa nga classroom nga magaserve nga bilang polling precinct sumabot nga eleksyon. Sa interview sa Aksyon Hotline, ginpahag ni kanya nga nagpatigawan sila sa inspection kag nakitaan ang mga minimal lamang nga damage sa mga classroom nga tugaman sang bagyong Odetta. Ginpahayag ni kanya nga padayon man ang ilang assessment kag ginapasiguro nga in kaso nga may pagbago sa mga polling precinct kasang mga voters ila man ini nga ipahibalo sa mga botante. Samtang nagapangabay man si kanya sa mga telco companies ang maayo nga internet connection sa panahon sa eleksyon agod malikawan ang pagkaatrasar sa pagtransmit sang mga boto. So far, may mga damage ng aton nga mga eskwelahan pero very minimal man ang iban. May enough pa nga classrooms nga para paggagamiton during election. Nabatian si Bacolod Election Officer Attorney Katrina Trino Kanya. Sa katapusan nga balita lokal, ginaplanuhan sa pila ka mga alkalde sa Negros Occidental nga magtipon sang pondo kagayuda agud ibulig sa mga lugar nga ginhalitan sang bagyong Odetta, ilabi na sa Southern Negros. Suno kay League of Municipalities of the Philippines o LMP Negros Occidental Chapter President Valladolid Mayor Enrique Miravalles, ang mga alkalde sa lugar nga wala maapektuhan sang bagyo ang naghisugot nga magpadalaman sang bulig. Nagpasalamat ang alkalde bangod isang iyang lugar nga wala tanto mahalitan sang bagyong Odetta.
Si Miravalles ang isa sa mga alkalde nga nagtambong sa paghatag sa National Housing Authority o NHA sang 90 million pesos nga emergency housing assistance program sa may social hall sang Kapitolyo Provincial. Luckily, ang amon banwa daw ay nataman. Ang mga migo namon nga mga mayors dito sa SOR, daw amo kitang dako nga naigo, no? So may mga jutay man kami nga natigana, nga mga mayors nga daw wala gid igo mayo, nga madunar man kami sa ila, no? Nabatian ang tingog ni LMP Negros Occidental Chapter President Valladolid Mayor Miravalles. Sa balita, sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:14 DTX sa Nagsugod ako bilang news writers ng DYEZ sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga panglupidate. May mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Kunin. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kunin. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kunin. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kunin. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kunin. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kunin. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kunin. Isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account Kunin. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radio. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radio Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, battle royale. Definite super battle royale. Palayo mo ba ito? Diyos, isa pa katuig. Kamo pa rin magdinapo, subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya ginawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021 sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Action Radio Philippines Standard Time lasay sa 22 kagkaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Napermahan na ni Presidente Rodrigo Duterte ang 5.024 trillion national budget para sa 2022 bilang isa kalayi. Matapos permahan, nagpasalamat ang Presidente sa miyembro sang Kongreso para masiguro nga ma-ratify sinsakto nga tion ang national budget. Ginakilala man sang Presidente ang mga hensya sang gobyerno, partners sa civil society kag public servants nga nagpakigbahin man sa pagbalay sang
importante nga legislation. Tinalikdan nga Desyembre 15 gin-ratify sang Senado kag House of Representatives ang General Appropriations Act of 2022. Ini ang ginalakipan sang COVID-19 related allocations. Lakip na ang kapin 50 bilyones pesos para sa special risk allowance sa mga medical frontliners. Kagdugang nga 50 billion pesos para naman sa COVID-19 booster shots. Sunod sa Malacanang, ang pondo ang ginalakipan man sang relief kag rehabilitation efforts para sa mga biktima sang bagyong Odette. Samtang isa na kalayi ang pag-establisar sa Department of Migrant Workers matapos permahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang Republic Act 11641. Sunod kay Duterte, ang pag-establisar sang sininga departamento ang natabo sa pagdumdum sang Rizal Day nga ginakilala ang hindi lamang exceptional love ni Dr. Jose Rizal sa Pilipinas kundi lakip man ang patriotism, excellence kag kaisog sa mga modern day heroes, lakip na ang mga OFWs. Ginpahayag sang presidente nga wala na sang iban nga pamaagi para serbisyohan ang mga Filipino kundi atagan sang honest, efficient kag responsive nga panggobyerno. Sa idalam sang siningalayi iga-absorb sa Department of Migrant Workers ang tanang nga function kag mandato sang POEA kag ini ang mangin primary agency sa idalam sang executive branch nga manguna para protektahan ang kinamatarong kag welfare sa mga OFWs kag iban pang overseas Filipinos. Sa iban nga balita national, pigaw nga internet connection kag malain nga panahon ang lakip sa mga minor glitches nga naeksperyensyahan sa COMELEC sa mock election sa pila ka mga voting centers sa Pilipinas. Suno ay COMELEC spokesman James Jimenez nangin maayo ang mock elections nga may mataas nga numero sang volunteer voters pero naeksperyensyahan sang poll body ang pila ka mga kabudlayan. Pero suno kay Jimenez ini nga mga issue ang gilayon man nga nasolusyonan. Kahapon nga adlaw Miyerkules, kapin 34 ka mga voting centers sa 7 ka mga rehiyon ang nagpasakop sa mock elections sa umpisa alas 7 sang aga tutublas 5 sa hapon. Ginpahayag na Attorney Helen Graido, ang policy consultant sang Legal Network for Truthful Elections, may points of improvement sa pagpatuman sang health protocol kag electoral process, particular na nga may venue nga kulang sa staff, particular na sa isolation polling place kag triage. Sa balita, una sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:26. Inyo na batian ang kabugusan ng mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karong nga Webes, Desyembre 30, 2021. Salawat akong inyong tagbalita, Aksyon Dale Salazar. Mga ka-aksyon, sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio! Isyo! Serbisyo Publiko! Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod,
Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon